Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag karon sara naman kami mabatian sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita subong adlaw. Accountant arestado bungod sang 67 counts nga kaso sang qualified theft. Isa patay, 4 pilason sa pagbunguanay sa motorsiklo sa Banwa sang Santa Catalina. Landmines, 2,000 ka mga bala na recover sa ginakabig kampo sa mga rebelde. Dugang asaka sa plete sa mga pampubliko nga salakyan, ipatuman sa Oktubre 3. Kag sa Good Vibes, isa ka cafe nga may matahom nga view nga malapit lang sa Bacolod. Aton inibisitahan sa tripping ni Ruming. Kag sa Baganihan, grupo sa mga estudyante nang hatag sa school uniform sa universidad. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, nagapabilin ang kabaskugon ni Tropical Storm Carding kag magapadayon accelerate samtang nagapalapit sa Luzon. As of 10 a.m. sunod sa pag-asa, si Carding ang yara sa 1,085 kilometers east sa northern Luzon. Ang maximum sustained winds sini yara sa 65 kilometers per hour kag may pagmadlos nga tubtub sa 80 kilometers per hour. Sunod sa pag-asa, mahimo nga mabatak ang tropical cyclone wind signal sa eastern portion sang northern kag central Luzon Biyernes sa gabi. Magadala si Carding sang light to moderate rains sa Batanes, Cagayan kag Isabela humalin Sabado sang gabi tubtub sa kaagahon sang Domingo. May tion man nga mangin mabaskog ang ulan nga pagadalon ni Carding. Samtang ang habagat mahimo nga maapektuhan man ni Carding kag magadala sang tumalagsahon nga ulan sa southern Luzon kag Visayas labi na sa western section sumugod Domingo. Sunod sa pag-asa mahimo magamat-amat ang pagbaskog ni Carding kag magalandfall ini sa northern Luzon sa Domingo. Samtang sa thunderstorm advisory number 3 nga ginpagwa sini nga hapon pag-ulan nga may pagpangilat kag panaguob upo na mabaskog nga hangin ang mag-aapekto sa Negros Occidental labi na sa coastal barangay sang Sagay City kag Escalante City nga mahimo magalawig sang isa tubtub duha ka oras. Sa number 9, isa ka health summit sa probinsya ang natalana sa Nobyembre. Suno kay Dr. Ernal Tumimbang, Provincial Health Officer, ining pagpanghanda para sa Universal Healthcare. Sa tuig 2023, ginalauman ang full implementation sini. Isa sa ginapaabot among pagpatod sa mga healthcare provider network. Ang funding suno kay Tumimbang ang magagikan sa national government paagi sa PhilHealth. Mayara sang Special Health Fund kag kinahanglan ng pagtukod sang Special Health Board. Para sa Universal Healthcare, nga among maga-manage yung Special Health Fund kag policy direction sini. May napatod na sila nga may katapo sang Special Health Board kag ini ang iga-recommend sa gobernador. Suno kay Tumimbang wala ini labot sa Health Board nga yara nga daan sandig sa madato gikan sa DILG. Mangin province-wide ang implementation sang Universal Healthcare. Ini prelude ni siya for that. So, ang Universal Healthcare sa Health Summit is to inform other LGUs, particularly mayors, ang atong mga board members, what is Universal Healthcare? No, para at least province-wide isang implementation. Tamo, not only sa each and every LGU lang, but this is a province-wide. Remember nga, we accepted as an advanced implementation site sa atong Universal Healthcare. Approved ng advanced implementation site. Hindi ba tanan ng provinces is may Universal Healthcare? Sa number 8, rehabilitation sang 69 kV line sang Central Negros Electric Cooperative ang kinahanglan agud mapahaganahagan ang pag-brown out.
Outdated ng 69 kV lines ng Seneco, rason kun nga masami may brownout sa nasakpan sang Bata, Mountain View kag Burgos feeders. Suno kay Engineer Norman Polientes, ang Corporate Planning Manager sa Seneco, kinahanglan na gidman nga ma-rehabilitate ang daan nga distribution power line. Ugaling naga kinahanglan man inisang loan agud nga matigayon ang repairs. Although na-update siya na, ginagamit lang yapon namon, maski daan siya. Pero may ano, no? Go-fluctuate. So, tiyan mo na nga ang need para naman siya, i-rehabilitate. Ga-require money. Hopefully, yung CAPEX nga, application namon sa ERC, mapadasig. Sa number 7, ang tagsa ka mga banwa kag syudad amo ang may mandato nga mag-monitor sa mga water refilling station pati na mga water sources sini. Patag ni Dr. Ernel Tumimbang sa idalom ini ang responsibilidad sang tagsa ka mga LGU. Labi na nga silang nagahatag sang permit para mag-operate ini. Karon nga may pagsaka sang kaso sang gastroenteritis base man sa report sa Department of Health. Suno kay Tumimbang, dapat mangin aktibo ang tagsa ka banwa kag syudad sa pag-monitor sang water sources kasubong sa mga deep well. Dapat magapatigayon gid sang inspection. Pero klaro ni Tumimbang, sa mga banwa kag syudad nga may mga naga-operate nga water refilling station, ang regular nga checking sang tubig ang kabay na si requirement paagi sa pag-submit sang regular nga laboratory result. Ang kabudlayan lang kay wala man ang mga LGU sang kapasidad sa pagpatigayon sini kag may mga laboratory nga amo lang ang makapatigayon sini. Ang Provincial Health Office is just there to remind sang kada LGU nga you have to monitor sa inyong water refilling station kay because that is your responsibility under your LGU. Kamu gahatag sina permit not the BHO. So dapat gid kamo very active gid kamo with the current rise ng aton acute gastroenteritis. Kinahanglan tanawon nyo gid nga ang mga water source nyo, potable or not. If okay ang inyong water refilling station, then well and good, then you go down to the level sa aton nga LGUs where the water source is coming. Particularly sa mga deep well, kung diin man na sila you better inspect ang mga dug wells. This is Congressman Terdy Marañon greeting the Chichicas Negros a happy anniversary. Thank you so much for delivering accurate information and heartwarming features through your multi-platform news outlet. May you continue on giving reliable news to our fellow Negrenses, the stories of development that would inspire and encourage them to help their fellows towards nation building. I salute all reporters and those working behind cameras who are still delivering the much-needed stories despite the threat of pandemic and rampant online misinformation. Padayon Chichicas Negros sa inyong pagtinad paagi sa paghayag sang kamaturan. Kasama ninyo ako sa kayuhan sang katawan. Sa number 6, accountant arestado bangod sang 67 counts sang qualified theft. Arestadong isa ka accountant natapos ginaserbe sa iyang warrant of arrest sa kaso nga 67 counts of qualified theft kahapon sa barangay Himugaan, Baybay sa Sagay City. Ang gindakop amo ang 24 anyos nga si Jacob Garcia. Si Garcia ang may warrant of arrest nga gin-issue sa Dumaguete City kag ang tropa sa Sagay City PNP amo ang nagserbe bangod sa amo nga syudad sa karon nagapuyo si Garcia. Ang kaso ni Garcia ang may kangtanan sa ginaalagar pagkuha niya sa masobra 2 milyones pesos nga cash sa iya sadto ginatrabahuan. Detained siya karon sa Sagay PNP. Sa number 5, isa ang patay samtang 4 ang pilason sa nagluntad nga pagbungguanay sang duha ka mga motorsiklo sa Banwa sang Santa Catalina. Patay ang driver sa motorsiklo samtang pilason naman ang iya angkas kag ang 3 pa kasakay sa separado nga motorsiklo nga ila nabungguan sang kahapon sa highway sa barangay Kabulakan, Santa Catalina sa Negros Oriental. Wala pa makilalang tubtub karon ang napatay nga driver sa motorsiklo, lakip nang iya sini nga angkas.
Sandig sa investigasyon sa PNP, nag-overshoot ang motorsiklo nga ila sini ginasakyan sa piyak nga lane. Ang mga nabungguan naman ang nagasugata man nga motorsiklo. Padayon man nga ginabulong sa ospital ang iban pa nga pilason. Sa number 4, nagpadala na sang ilang medical technologist ang Bacolod City sa Bacolod City Silay Airport agudto magbulig sa pagpatuman sang COVID protocol. Karon nga nagahilapit na ang Mascara Festival kag ginapaabot ang pagdagsa sa mga bisita padaan ang pagpakig-angot sang syudad sang Bacolod kag Negros Occidental angot sa pagpatuman sang coordinated protocol. Sunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nalakip na diri ang pag-augment sa Bacolod paagi sa pagpadala sang ilang medtech sa pagpatigayon sang swabbing sa mga nagaabot sa Bacolod Silay Airport nga magapadulong sa Bacolod nga wala na bakunahan o kung hindi fully vaccinated. Ang mga magapositibo sa rapid antigen test sunod sa iya ang ginapaidalom sa isolation. Ang probinsya nagalantaw man sa nga paagi nga maka-augment ang ilang nga team sa Bredco Port nga yara naman sa idalom sa jurisdiction sang Bacolod. Sa number 3, kampanya kontra iligal nga droga. Ilabi na batok sa mga party drugs ang ginihinyo sang konseho sa mga otoridad. Sa tuyo nga mapasiguro nga mangin malinong kag matawhay ang nagahilapit nga Mascara Festival Celebration, ginhinyo sang katapos ang konseho sang Bacolod sa pamunuan sang Bacolod City Police Office kag iban pa nga natungdan nga ahensya nga mapapaskog pa ang kampanya kontra iligal nga droga. Suno kay Councilor Claudio Puentevella, kabahin sa dapat man mapaiway ang baligyaanay sa mga party drugs, pati na mga sigarilyo kag makahulubog nga ilimnon sa mga minor de edad. Ang action officer sang Anti-Smoking Ordinance nga si Jonald Pamposa, nagpasalig na nga tagaan nila sang atensyon ang pag-inspeksyon sa mga baligyaan, pati na mga tiyangge na nagabaligya sang sigarilyo kag alcoholic drinks malapit sa Bacolod Public Plaza kag sa Bacolod Government Center. Ang Philippine Coast Guard ang magadugang naman sang 3 ka mga K9 unit para magbulig sa pagpasiguro sang malinong kag mataway nga tuigan nga selebrasyon sa Oktubre. Sa number 2, mga landmine kag malapit sa 2,000 ka mga bala na recover sa Himamaylan City. Napulo ka mga landmines kag malapit 2,000 ka mga bala sang kalibre 30 ang na-recover kahapon sang tropa sang 94th Infantry Battalion sa abandonado nga camp sa nga rebelde sa barangay Mahalang sa Himamaylan City. 8 diri ang mga anti-personnel mines kag 2 naman ang anti-tank explosives. Sunod sa Army, mismo ang mga anay-rebelde man amo ang naghatag sang impormasyon angot sa mga ginlubong nga landmines kag mga bala. Ini ang ginapatihan nga ginapanag-iyahan man sa mga miyembro sang Central Negros 2. Kag sa numero ng mga balita subong adlaw. Malapit 2 ka peso nga saka sa pletes ang jeep kag bus ang natala ng ipatuman sa Oktubre 3. Yari ang report. Nagalibod sang chicharon, tubig kag mani si Violeta Bataycan kada adlaw sa Bacolod City Government Center. Suno sa iya, makadua pa siya ka beses nga nagasakay sa jeep halin sa Ilapuloyan sa Barangay 7 amo nga nabalaka siya sa tion nga ipatuman ng dugang nga piso kag 80 sentimos sa regular nga 11 pesos nga plete sa jeep. Hindi lang magsaka, amo lang tapo na. Kaya hindi na mapunggan. Oo, no? Pero nang himuon mo kung magsaka pang ano? Sakay lang dapat. Sakay lang siya po. Mo kay mahimo. Magluwa sa jeep, aprobado naman sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang dugang nga 2 ka piso kag 20 sentimos nga saka sa 14 pesos nga regular fare sa modernized jeep.
Sugod sa Oktubre 3, may piso kag 80 sentimos man nga saka sa plete sa bus sa kada succeeding kilometers. May 5 man ka pesos nga saka sa flag down rate sang taxi halin sa 40 pesos. Suno kay Attorney June Altura, spokesperson sang LTFRB6, sarang lang makapatuman sang dugang nga saka sa pleteng mga pampubliko nga salakyan kung may natapik nga fare matrix sa ilang mga ginabiyahe nga salakyan. Si Don Melmeda, driver sang tradisyonal nga jeep, wala pa sang taripa pero nagapasalamat siya nga may dugang nga saka sa plete, ilabi na nga nagasaka man ang presyo sang produkto petrolyo. Lagi si boss lang klase sa mo. Pero ko, ano na sir ang epekto sa imobe sa pagsaka sang plete naman by October 3? Ang medyo okay man. Oh. Nakabulog sa tulog daw. Nahang pa naman ini sa pila ka mga pasahero. Kita ka naman nga gasaka, biban ang sa gasolina, subong mo. Pero sa pagsaka sang plete, ano yung ginapaabot mo? Ang komportable nga sa lakyan. Nagapahanumdum naman ang pamunuan sa LTFRB6 nga dapat ipasiguro man sang katapos ang transport sector ang paghatag sang 20% discount sa mga estudyante, PWD kag mga senior citizen nga mga pasahero. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kagyari naman ang pangpag-good vibes namon sa inyo sa sini nga weekend. Gusto mo mag-chill lang? Hindi ka man gusto magbiyahe layo? Gusto mo lang sang lugar nga matahom ang view, matugnaw ang uyop sang hangin, kag dapat manamit ang kape kag pagkaon. Ang ini nga cafe, 20 minutes away lang from Bacolod. Pero amo sini nga sa palibot mo, samtang naga-relax kag nagakaon. Upod ka dibuha sa tripping ni Ruming. Samtang isa ka grupo sa mga estudyante naglunsar sang donation drive agud nga matagaan sang school uniform ang mga kasubong nilang estudyante nga hindi makasarang magbakal sang uniforme. May masobra man sa 40 ka mga financially challenged students ang nabuligan sa university-wide donation drive. Ang ilang storya sa Baganihan episode sa Sunday. Barbs, do sakto gini sa weekend, no? Malapit lang ang cafe nga ginkantuan ni Ruming. Siguro nami gid kadto kay 20 minutes away lang from Bacolod. Kag do ka tugnaw gid no. Ay nalabi na nga nagaulan-ulan. Kag Sampat, sa kag sa Baganihan, Barbs, isa man niya ka estudyante, ang grupo nila nakapaminsar nga matagaan sang uniforme ang mga kabataan nga hindi ka parehas ng estudyante nga hindi ka sarang magbakal sa school uniform sa isa ka university. At least, Nick, kung hindi mo naman nang siya magamit, may makagamit pa nga iban. Kaya syempre, ang gusto maghatag, welcome dito. Kag hindi tanan nga mga estudyante sa university ang mga rich kids kun bala. Kag amoyad tong napulo ka mga balita subong adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy weekend!